Ang bagaokon lang sang importante nga parte sang lawas ng tao kay man diri nagaaging oxygen nga nagasulod sa lawas naton. Gani dapat ini nga ginahalungan. Kung magsiling kita nga ginahalungan, dapat ipalayo ta ini sa balatian. Ano bala ang mga balatian nga dapat na ginabantayan? Kung magsiling kita nga balatian sa baga, pinaka-common ang pneumonia, asthma, chronic obstructive pulmonary disease, kung COPD, kag tuberculosis. Ini ang mga nagapanguna. Ang COPD ang masami epekto sang pagpanigarilyo. Isa sa mga malala nga makaapekto sa baga sang tao amo ang pagpanigarilyo. Kita tanan nakahibalo na sina, pero may mga nagasigi sa gihapon sa pagpanigarilyo bisa nakahibalo na gid nga hindi maayo sa baga. May salagid nga konsepto kay abi nila kay tungod nga gina-push naton nga i-avoid ang smoking, abi nila may alternatibo, no? Para malesen ang effects ng smoking, of which sala siya nga pag-inchindi sang tao. For example, kung luyag mo mangin healthy, nagauntat ka kaon sang karne. Nagautan ka na lang. Naga-veggie meat ka. Utan siya, pero sabor daw karne. Parehos bala ini sa konsepto nga kung nagapanigarilyo ka, masaylo ka sa vape? Ang vape naman niya is panigarilyo siya, hamba nila lain nga form, pero same component, lain lang nga device or pamaagi kung paano mo ma-hit ang aso sang vape. So though, parehos lang ginsaylo mo lang siya sududlan, wala mo ginislan ang component mismo. Nakaibalo ka mo bala nga ang vape ang nagaunod sa gihapon sang mga chemical. Ang kinalain lang sa sigarilyo kay ginasunog mo siya. Ang vape naman, ginapainit mo ang device kagang liquid nga ginakarga diri ang nagaunod sang delikado sa gihapon nga chemical. Isa na da sa mga unod sina is formaldehyde o formalin. May formalin siya? Yes, so... Kung formalin, so ginagamit sa patay? Yes, so amat-amat mo na imbalsamar mo lawas, no? Kag ang lain pa sa vape is wala kita regulation for this. No, kay tungod sa vape law, ginkuha sa Bureau of Food and Drugs ang pag-regulate sini ginsaylo sa trade and industry, of which hindi ma-regulate or hindi mabantayan ang pag-produce ni. May nagasiling nga mas manubo ang nicotine content sang vape, pero suno pa sa kay Dr. Sario nga mas malala pa diri ang nicotine content sang sa mga sigarilyo. Kag bangod wala masyado sang baho, masako man ang paghit-hit mo sini. Nakaibalo ka mo bala nga may mga trace na ang kaso sang E-Valley o kung e-cigarette nga lung injury kag diri ini sa Visayas sa Cebu. As 18 years old nga babae nga nagamit pa lang sa 6 months. E-Valley. E-Valley. Yes. Ano siyang E-Valley? E-cigarette na acute lung injury. Kag 18 years old ang first case. Yes. Oo, kag tigadamo na makita man naton sa Facebook or sa mga social media ang ara sa ventilator nga babae ito nga picture nga siya mismo nga ga-advocate no against the use of vape. Kay siya mismo isa ka biktima sa paggamit sang vape. Kag aside sa vape, may mga iban pa nga products no nga gina-introduce subong ang ends na bala nga natawag naton. So daw ang mga ends nisla is the electronic nicotine delivery devices. Dugang pa ni Dr. Sario, may nagasiling nga alternatibo ang vape sa pagpanigarilyo. Pero nagakatabo, nagadoble pagid ang frequency sa pagpanigarilyo kay halin sa pagpanigarilyo. Naga-vape sila. Nagakabitin sa vape gani nagabalik pagid sa pagpanigarilyo. Kag ang mas masubo kay nagabata ang mga naga-vape. 1 out of 7 sa 12 to 15 years old nagagamit na sang vape sa karon. Inabase sa 2019 nga datos kag ginalantaw nga sa subong mas naglala pagid ang ini nga datos. Sa pagpanigarilyo kung sa paggamit sang vape, nagapigaw ang immune system, nagaapekto sa baga. Kung may ginabatsag pareho sang paghapo, pag-ubo sang malawig nga panahon, kag pagniwang, magpa-check up na sa doktor.
or may mga iban nga respiratory symptoms, hindi siya pagpabayaan lang kagdalon-dalon. Kay may ara iban nga wala maski simptoma, ni isa wala. But incidentally, tungod nag-apply ubra, nagpa-x-ray, dira nakita nga may balatian. But ang good to know sa mga amuni nga mga kaso is once na-detect siya earlier, bago pa siya nag-manifest ng simptoma, mas maayo siya kag naga-divert or naga-convert ang lung findings into normal. Sa Riverside Medical Center, mayara sang pasilidad nga mahimo makalantaw sa sitwasyon sang aton nga baga. Sa Riverside, mayara kita di sang aton man nga PMDT or Programmatic Treatment for TB nga center. Kag ara kita sang respiratory therapy services, kag laboratories. Kay kung may mga simptoma ka sa baga, ang basic nga pobra sa imo is X-ray. Kung pag-istoryahan naman naton ang TB, kinahanglan ta sputum gene expert or sputum test. Although ari ni siya available nga libre sa aton mga city healths, but kita lang mismo diri I think sa Western Visayas ang may machine nga gene expert sa mga private nga hospitals. Sa Riverside, ang X-ray results mahimo makuha sa sunod lamang sa 2 ka oras o kung mas madasig pa basta nakapa-X-ray ka na antes mag-alas 2 sang hapon. Tandaan nga kung apektado ang baga, apektado man ang bilog nga parte sang lawas, gani samtang temprano pa, halungan na